Mayong gabi sa tanan. Bulahan nga gabi sa tanan nga mga viewers kag followers sa tingog sang kaluwasan. So sa liwat, ari naman ang inyuutod kay Kristo, si Brother Vic. Magapahayag naman sa pulong sang Dios. So, opdi ako ninyo sa pagtuon kag pagpamalandong sa balaan nga pulong sang Dios. So, I hope sa sining gabi tanan kamo dira ara gid sa maayo nga kahimtangan. So, hindi ko man kamo matamyaw isa-isa, pero ang importante nga ikaw nakita sa aton nga Dios. Kay ginapakamaayo sang aton Amay sa langit ang mga katawhan nga nagakauhaw kag nagaka-excite sa pagpamati sa iya nga pulong. So ang title sa aton nga pagtuon sa sining nga gabi, magtuo kay Kristo. So ang bersikulo nga aton nga pagatun-an sining nga gabi gingkuha sa Book of Hebrew chapter 11 verse 6. Nagasiling dira, ang tawo nga wala sing pagtuo, hindi gid makahatag sing kalipay sa Dios. Tungod kay ang bisan sino nga nagapalapit sa Dios, kinahanglan magtuo nga may Dios. Kag magtuo nga siya ang nagahatag sang balos sa mga tawo nga nagapangita sa iya. Mga muyuan ay kita, mga kita kaalam sa aton Amay, agod mahangpan naton ang iya nga pulong. Mga kita kaalam nga langit nun, nga sa diin, mapahayag naton ang mensahe sa aton nga Dios sa sining nga gabi. Amay nga langit nun, Dios nga labing balaan, Ginoo, nagapalapit kami sa imo sa sining nga tion. Ginadayaw kagid namon kag ginahimaya tungod ikaw ang Dios nga mahigugmaon kag maluluyon. Nag-iya sa ngamon hulam nga kabuhi. Salamat o Dios sa sini naman nga gabi nga sa diin ginhatagan mo naman ako sa isa ka pribilehiyo nga mapahayag ang imo nga pulong. I-empower ako, Father God, sa imo balaan nga espiritu, agod makaangkon ako sang kaalam nga langit nun kagkaisog nga sa diin ipahayag ang kamatuoran. Ikaw Ginoo ang mag-lead sa akon, even Lord ang mga naga-view sa sini nga gabi. Nagahay man sila sang kaalam sa paghangop kag pag-intindi sa imo nga pulong. Lord God, cleanse our heart and mind, agod mangin handa sa pamati sa pagbaton sa imo nga pulong. Buligi kami Ginoo. Kay kun wala ikaw sa amon kabuhi, hindi namon ini masarangan. Buligi ako, Father God, sa imo ko ginatugyan initanan. Kag akon gid ginapasalamatan paagi sa balaang ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Okay? Okay, basahon naton liwat no ang text nga aton nga pamalandungan kag pagatun-an sa sini nga gabi. Gingkuha naton sa Book of Hebrew
chapter 11, verse 6. Nagasiling dira, ang tawo nga wala sing pagtuo, hindi gid makahatag sing kalipay sa Dios. Tungod kay ang bisan sino nga nagapalapit sa Dios, kinahanglan nga magtuo nga may Dios. Kag magtuo nga siya ang nagahatag sang balos sa mga tawo nga nagapangita sa iya. So, aton ini intindihon kag hangpon naton sang maayo ang ini nga dinalan. Nagapahayag nga tama gid no, kaimportante ang pagtuo. Kay ginhambal diri nga ang aton Dios no, wala gid yan nalipay sa isa ka tawo nga wala sing pagtuo. So, tanan nga tawo, no, kung aton pamangkuton, kung siya may pagtuo, of course, ang iya sabat, yes, may pagtuo ako. Pero, ano nga pagtuo, ayhan, may ara kita. Kag, ano nga klase sang pagtuo, nga ginabaton sang Dios. Dapat mahibaluan naton anong may pagtuo kita nga ari sa aton subong. No? I hope nga opdan ako ninyo sa sini nga gabi agud may mahibaluan kita nga kamatuoran nga naghalin mismo sa pulong sang Dios. Sa balaan nga kasulatan sa Biblia. Hindi pwedeng magtuo kita nga wala kita sang basihan. Kaghibaloon naton ano ini nga pagtuo nga sa diin amo ini ang ginbaton no sang aton nga Dios. Kay ang tawo no may nagkalain-lain nga pagpalatihan. May nagkalain-lain nga pagtuluuhan. Pero ano bala ini nga pagtuo nga sa diin amo ini ang ginakalipay sang Dios. Kay diri ginhambal diri sa verse 6 nga ang aton nga Dios wala iya nalipay sa tawo nga wala sing pagtuo. Of course, no, sa insakto nga pagtuo. Kung ang tao walay pagtuo, sa sini nga pagtuo nga gusto sang Dios, nga amo ini nga pagtuo, may ara kita. No? Kag, ano bala ang pagtuo? So, aton anay, hibaluon. Ano ang pagtuo? Ang pagtuo, amo ini ang mga butang nga naga-exist, no? Nga hindi naton makita pero ginatuuhan naton. Halimbawa, no, ang inyo utod nga si Brother Vic, no, isa ka blind. So, hindi na akon makita ang bulan. No, hindi na akon makita ang bituon. But I believe nga may bulan kag may bituon. No? Hindi ko makita ang Dios. Hindi ko mabatian ang tingog sang Dios. But I believe there is God. Amo ini nga pagtuo. Kay kung ikaw isa ka makakita, no? Of course, pamangkuton ikaw nga nakita mo ang eroplano sa kalangitan. No? Of course, mapati ka kay nakita mo.
amo ina ang ah ebidensya. Kag sa realidad, ang tao nagarely dira. Nagasalig siya tungod nakita niya ang ina nga butang nga sa diin makabulig sa iya. So hindi na amo ang ginatudlo sang balaan na kasulatan nga dapat may ara kita sina nga pagtuo. Pagtuo dapat nga sa diin wala naton nakaptan, wala naton nakita, wala naton nabatian, pero ginatuuhan naton. So amo ini mga langit nun nga mga butang nga ginpahayag sa balaan nga kasulatan. Nga amo ini ang ginpromesa sang Dios sa tanan niya nga mga katawhan, sa tanan nga mga anak sang Dios. Kay ginhambal dire sa verse 1, may pagtuo kita kung hugot ang aton pagsalig nga mabaton ta ang mga butang nga aton ginlauman kag bisan wala panaton makita ang mga ginpromesa sang Dios na siguro ta nga mabaton gid naton ini. So amo ini ang pagtuo. Just like sa mga promesa sang Dios nga ang tanan nga mga kaanakan niya, ang tanan nga mga katawhan, ang tanan nga mga niluwas sang Dios, hatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag amo lang ini nga mga katawhan ang makasulod sa duog nga ginaman sang Dios. Ang ining mga kaanakan sang Dios, amo ining may pagtuo nga matutuod. Sila ini ang katawhan nga sa diin ginakahamutan sang Dios. Kag nagakalipay ang Dios tungod may pagtuo sila nga kaangay sina. Nga mo gina ang gina-expectar sang Dios nga may ara kita sina nga klase sa pagtuo. Karon, ano ba lang nga pagtuo nga ginabaton sang Dios? Kag ano ba lang nga pagtuo kag sa diin na sentro ang ina nga pagtuo nga maangkon naton ining promesa sang Dios. Sa diin kita magtuo, sino ang aton tuuhan? Agud ang ini nga pagtuo deserve nga magbaton sa mga promesa sang Dios. Hibaloon naton ang ini nga pagtuo. Kay ginhambal dire sa book of John, ako may mga Bible kamo dira, palihog lang ko open. Agud masundan ninyo ang ining text nga akon nga i-share sa inyo. Dire sa book of John chapter 20 verse 31. Pero ang nasulat diri, ginsulat. Ang mga nasulat diri, ginsulat agud magtuo kamo nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios. Kag kun magtuo kamo sa iya, may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. So mismo ang Biblia, gin-allow ini nga makompile tungod amo ini ang pulong sa aton nga Dios. Kag paagi sining Biblia matudloan kita
sang kamatuoran. No? Matudloan kita sa matudtod nga pagtuo. Kay base bala ang pagtuo naton nga ginakabuhi naton subong, wala na sandig sa balaan na kasulatan, wala na sandig sining Biblia, abyan makaluluoy kita. No? Ayhan, nalimbungan ikaw, nalimbungan ang kadamaan tungod sa tradisyon nga pagpalatihan. Kag wala na base sa pulong sang Dios. No? Ang pagtuo nga ginabaton sang Dios, kung ina nga pagtuo na sentro kay Kristo Jesus. Kaya ang kasulatan, ining bala na kasulatan, ginsulat. No? Amo ining purpose, ginsulat, agod, magtuo, ang katauhan nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios. Kag kung magtuo kamo sa iya, may kabuhi kamo nga wala sing katapusan. So tama ka atahag nga pahayag, no, sang Dios nga kung tuuhan naton si Ginoong Jesus, no, may kabuhi nga walay katapusan. Kung naton hibaloon, ano bala ang kahulugan, no, sa Lord Jesus Christ? No? Lord, it means master. No? Agalon naton. Jesus, God is my salvation. And then Christ, no, the only one. So wala na sang iban nga ngalan sa bugos nga kalibutan nga makaluwas sa aton. Only the name of Jesus Christ. No, kutuuhan naton ini. Sigurado ang aton kaluwasan. Patod ang aton kadalagaan. Kay ginhambal ganit diri ni Apostle Paul sa Book of Romans, no, chapter 10, verse 9 to 10. No, palihog lang ko dira, no, note. No, kung may mga Bible ka mo, palihog lang open, and then basaha lang palihog agad masundan ninyo. Ginhambal dira ni Apostle Paul nga kung isugin ninyo nga si Jesus amo ang Ginoo, kag nagatuo kamo nga ginbanhaw siya, nga ginbanhaw siya sang Dios halin, halin sa halin sa kamatayon, maluwas ikaw. No? Kung ginatuuhan mo ni nga si Jesus ginbanhaw sang Dios, no, halin sa kamatayon, no, maluwas ikaw. Ginhambal pa dira sa verse 10. Ang tawo ginpakamatarong sang Dios kung magtuo siya sing hugot sa iya tagipusoon. Kag kung magsugid siya nga siya nagtuo sa iya, maluwas siya. No? Atahag, mangkon mo ang kaluwasan kung ginatuuhan mo nga si Jesus napatay kag nabanhaw. Ginatuuhan mo nga si Jesus amo ang nagbayad sa aton kasalanan. No, siya ang nagsalod, no, sa silot sang Dios nga dapat para sa aton. Kung ginatuuhan mo ini nga si Jesus ginbanhaw sang Dios, no, halin sa mga patay, abyan maluwas ikaw. Kung ang ini nga pagtuo hugot kag halin sa imo tagipusoon, no, makaangkon ikaw sang kaluwasan.
kabalo kita nga ang pagtuo nga tinaga tama ka hapos. Hapos ka tama nga, yes, Brad Vic, nagtuo ko ya kay Ginoong Jesus. Nagtuo ko sa iya. Pero, ang inabala nga pagtuo, halin bala sa imo tagipusoon? Basi, nagtuo ka lang, tungod may ara ikaw sang mga motibo behind. Halimbawa, sulod ka sa isa ka relihiyon, kag nag-observe ka, kag tuo ka man. Nagtuo ka man. Pero, kung nabalaan mo ang kamatuoran, kag nabalaan mo ang pulong sang Dios, kag nabalaan mo ang kabubuton sang Ginoo, ang sugo sang Dios, kag wala mo ini ginatuman, so ano balang hambal ni Apostle James? Dira sa Book of James, chapter 2, verse 17. Hambal niya dira, amo man ang pagtuo, kung walay buhat, patay sa iya kaugalingon. Kung hindi mo ya matuman ang kabubuton sang Dios, nga gusto niya ipabuhat sa imo, ang ina nga pagtuo, hastagid lang sa imo nga baba. Kag hindi ina mabaton sa aton nga Dios. Kaya ang gusto sang Ginoo, pagtuo nga halin sa tagipusoon, nga ginabaton mo gid si Kristo, nga imo Ginoo kag personal nga manluluwas. Amo ini nga pagtuo. Kag ginhambal na sa Romans chapter 10 verse 9 and 10 nga kung may pagtuo ka nga hugot, nga halin sa imo tagipusoon, kag magsugid ka nga nagtuo ka kay Kristo, maluwas ka. Dapat din nagipusoon ang imo nga pagbaton. So, ikaw lang kag ang Dios ang nakahibalo sina. Ikaw lang. Pagtuo. Nga bisan wala mo nakita si Jesus. Wala mo siya nakaptan. Ginatuuhan mo nga si Jesus, ari, kaupod naton. Ang pulong sang Dios, ginatuuhan mo nga ini buhi kagamahanan, kag ini matuod. Kung ginatuuhan mo ang pulong sang Dios, ano bala ang pamatuod? Of course, kung ano ang instruction sang Ginoo, sundo nimo. Tumanaw nimo. Kay kung wala mo ini ginasunod, kag wala mo ginatuman, wala ikaw nagtuo. Kag wala nalipay ang Dios sa tawo nga hindi matinud-anon. Hindi basta-basta nga i-prove o pamatud-an nga ang pagtuo matuod. Kay dapat may ara ya pagbago, may ara pag-transform sa imong kabuhi.
Damo katama diri sa mga nasulat sa pulong sang Dios, no? Damo diri ang mga instruction, ang mga sugo sang Ginoo to prove nga ang imo pagtuo matuod. Ang imo pagbaton matuod. No? Kay hambal gani ni Apostol Paul sa ikadang Korinto 5:17 nga ang tawo nga ara na kay Kristo bag-o na nga tinuga kag ang tanan, no? Ang tanan, no? Nga daan nagtaliwa na. Kag yari karon ang tanan nang inbag-o na. Sumatahag nga kung ikaw ara kay Kristo, may pagbag-o sa imo kabuhi. Kung ikaw matudtod nga sumulunod, kag niluwas ikaw ni Kristo, anak ikaw sang Dios, no, makita na si Kristo sa imo kabuhi. No? Mismo ang imo pamilya, ang imo abyan, even ang imo mga coworkers, no, maka-observe nga ikaw may changes sa imo kabuhi. Ayhan, dati, engage ikaw sa madamo nga mga bisyo, no? Bisan sa imo nga mga pamatasan, sa imo nga personalidad, damo sa mga negatibo. Kag hindi na masapwan sa imo, sang time nga ikaw, yara na kay Kristo. May ara na pag-transform si mga kabuhi. Amo ina ang ebidensya nga ang imo pagtuo matuod. Kag ang imo pagtuo na sintro gid kay Kristo Jesus. Kay hapos katama nga magsiling kita nga nagtuo ako kay Ginoong Jesus. Apang ang aton nga Dios nagapangita sang pamatuod. While nagakabuhi kita sining kalibutan, hindi pwede nga manglakaton kita gihapon, no, sa kadulom. Kung ikaw anak na sang Dios, dapat ang imo kabuhi, ang imo paginawi, no, suno sa kabubuton sang amay. Kung ano bala ang aton amay, dapat amo man na ang aton nga pagkabuhi. No? Hindi pwede nga ang paginawi sa kalibutan, no, nga pinagusto amo man gihapon ang imo ginahimo. Nagatuo ka kay Kristo, but still, ang imo ginahimo, amo man sa gihapon sang time nga wala ka pa nakakilala, wala ka pa nagbaton, kag wala ka pa relasyon, no, dira sa Dios. Hindi pwede nga mga galon kita sang duha, no? Kaya hindi luyag ang Dios sina. Kaya ang aton nga Dios maimon. No? Gusto niya siya lang ang aton nga alagaron, siya lang ang aton tuuhan, siya lang ang aton nga pagasimbahon. Tungod siya lang ang nagtuga sa langit kag duta, sa tanang butang, even sa aton kabuhi. Rason nga siya lang ang sentro sa aton nga pagtuo. Nga mo si Kristo Jesus. So I hope usisaan ta ang aton kaugalingon. Kamusta ang imo pagtuo, abyan? Amo bala ini nga pagtuo? Ang imo bala pagtuo na sentro kay Kristo? O kung base ang imo pagtuo, no,
dira nasandig sa mga butang. Dira nasandig sa tawo. Dira nasandig sa relihiyon. Dira nasandig sa mayong buhat. Nagatuo ka nga paagi sa mayong buhat di mo maluwas ka. Nagatuo ka nga magsulod ka sa isa ka relihiyon, maluwas ikaw. Nagatuo ka nga magtuman ka lang sa mga kasuguan, maluwas ikaw. Maghimo sa mga ritual, maluwas ikaw. Nagtuo ka nga sundo nimong doktrina, no? Sa isa ka relihiyon, maluwas ka na. Pero ang pulong sang Dios nagtudlo sa aton nga hindi ina amo nga pagtuo ang ginabaton sang Dios, kundi pagtuo diretso sa aton buhi kag matuod nga Dios nga amo si Kristo Jesus. Wala na sing iban nga nagtubos sa aton, nga nagpalansang sa krus, nga nagbayad sa aton kasalanan, naghilway sa aton halin sa gapos sa sala. Si Kristo Jesus lang. Siya lang ang dapat naton nga tuuhan. No? Kaya kung hindi kita magtuo sa iya, no? Ang pulong sang Dios nag-declare. There is a book of John, there is a book of John, chapter 3, verse 18. No? Hindi ini kay Brother Vic lang, no? Makita nyo gid, no? Sa Biblia, there is a book of John, chapter 3, verse 18. So, ginhambal dira, ang bisan sino nga nagatuo sa iya, so ang ginatumo diri si Ginoong Jesus. Hindi na pagsintensyahan nga silutan. So may ara na kita assurance. No? Wala na sang punishment. Busing ganon, hindi na ikaw maimpyerno. Kung ang imo pagtuo, diretso, kag nasintro gid lang, kay Kristo Jesus. Kag kay Kristo Jesus gid lang. Kung amo ina ang imo nga pagtuo. No? Pero, ang bisan sino nga wala nagtuo sa iya, nahukma na. Tungod nga wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. So atag, kung ikaw, wala ikaw nagtuo kay Ginoong Jesus, nahukma na ikaw. Halimbawa, ang ini nga tawo, no, na disgrasya kag napatay. Kag ini siya wala gid kadangat sa paghinulsol. Walay pagtuo kay Kristo. No? Wala nagatuo sa mga nabatian niya nga pulong sang Dios halin sa mga manugwali. No? Wala ini ginatuhuan. No? Ang Biblia nagpahayag nga ang bisan sino nga wala nagtuo kay Kristo, nahukma na. Kay nahukma na, therefore, ang iya pangalan, hindi gidya makita dito sa Book of Life. No? Kay hindi ini masapwan, ang iya ngalan sa Book of Life, inambal dira sa Revelation, no? Chapter 20, verse 14 and 15. No? Maatahag nga ang tanan nga tawo nga ang iya ngalan wala nasulat sa Book of Life, ang iya kalag igatagbong, no? Dira sa linaw nga kalayo. Amo ini ikaduha nga kamatayon. So hindi ini istorya lang.
Mismo ang Dios ang nag-declare sini nga ang tao nga nagasikway kay Kristo, nagasikway sa kamutuoran, nagasikway sa pulong sang Dios, sigurado nga ang iya kalag pagalaglagon gid dito sa impierno. Amo ini ang verse nga mong sentro sa aton pagtuon nga ang Dios wala nalipay sa tawo nga walay pagtuo. Tungod na balance ang Dios, no? Nga maimpierno ang ini nga tawo. Nabalance ang Dios nga ang iya kalag, no? Makadangat sa pag-antos nga walay katapusan. No? Nga wala nalipay ang Dios. Tungod ang plano sang Dios sa aton tanan, no? Maayo. Nga si Kristo nagpakamatay dito sa cross of Calvary, hindi para sa mga pinili lang nga tao, kundi para sa aton tanan, sa aton tanan nga mga makasala. Ginhatag sang Dios ang iyabugto nga anak, agod kita makaangkon sang kaluwasan, agod kita tani hindi maimpyerno. Ang ini nga kaluwasan libre, tungod ginbayaran na ni Ginoong Hesus. Ang aton lang buhaton o todabyan, magtuo kay Ginoong Hesus. Tuuhan naton ang ginhimo ni Kristo sa cross of Calvary. Nga siya nag-antos dito, no? Ginbuhos ito ang iya kabuhi, ginula ang iya hamili nga dugo. Agod kita matinluan. Agod kita mahugasan sa aton kasalanan. Agod manumbalik ang aton maayo nga relasyon sa Dios. Kay kung wala ini ginbuhat ni Kristo, tanan kita walay paglaom. Tanan kita way kaluwasan. Tanan kita pagalaglagon sang Dios. Gani, ang ikalipay sang Dios, kita tanan magtuo kay Kristo Jesus. Tungod amoy ning paagi, no? Nga maangkon naton ang kaluwasan. Amoy ning paagi, nga hindi kita maimpyerno. Amoy ni pinaka-importante ang pagtuo nga matutuod dapat may ara kita. Tungod amoy ni nga pagtuo nga ginabaton sang Dios, kag amoy ni nga pagtuo ang ikalipay sang Dios. I hope matalupangda naton. Base bala nagakabuhi kita sa tradisyon nga pagtuo. No? Sa pagtuo o sa mga pagpanudlo nga gindihon lang sang tawo. Doktrina nga himo-himo lang sang tawo kag hindi gani masakpuan sa pulong sang Dios. Abyan kun amoy na nga pagtuo bayai, talikdi kag palapit ikaw sa aton nga Dios. Paagi kay Kristo Jesus. Kay hindi kita pwede kapalapit samay kung hindi naton ma-sitol, no? Ang aton nga relasyon sa Dios. No? Dapat i-establish na una ang aton relasyon. Ti Brother Vic, paano ako makaangkon sang relasyon sa Dios? Naghambal diri sa Book of John chapter 1 verse 12 nga ang bisan sino nga nagbaton kag nagtuo sa iya, no? Nagtuo kay Jesus, hatagan niya sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. That's the time you will become the son of God if you accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Kung himuon mo na, that's the time nga may relasyon na ikaw sa Dios.
Tungod ang naghatag sang otoridad, amo si Ginoong Jesus. No, manginaanak na ikaw sang Dios. Kay kung ikaw nagatuo na, anytime, pwede ka na makapalapit sa aton nga Amay. Makapalapit ka na sa presensya sang Dios. Ti Brother Vic, bisan tama sa akon kalaot, tama nagit sa akon ka makasala, batunon pa ko ayhan sang Dios. Kung nabasa nimo sa unang Juan, Kapitulo 1, versikulo 9, so ginhambal dira nga ituad lang sa Dios ang imo mga sala, kay masaligan siya sa pagpatawad sa tanan naton nga kasalanan. Kag tinluan niya ang tanan naton, no, nga kalainan, himuon niya ini tungod matarong siya nga Dios. Abyan, hindi ka magduha-duha sa pagpalapit sa aton nga Dios. Ako sa iya tubangan nga ikaw makasala. No. Tuuhi si Ginoong Jesus, ngay mo Ginoo kag personal nga maluluwas. Kag ako nga ikaw makasala, hinulsuli ang imo kasalanan, kag bayai ang tanan nga kalautan nimo nga ginahimo. Kay kung himuon mo ini, that's the time nga ang balaan nga Espiritu magapuyo sa imo. Kag ikaw pagasilyuhan sang Dios. Tungod ang Espiritu sang Dios magapuyo upod sa imo. Amo anang identification nimo nga ikaw anak na sang Dios. Kay kung tudto dining amoy ning imo desisyon, amoy ning imo ginhimo, abyan, you are blessed. Maabot man si Mr. Kamatayon, ang imo kalag, hindi na gid maimpyerno. Ang imo kalag, sigurado, nga mapalangit na ina. Tungod, amo ina ang promesa sang Dios. Ginhambal dira sa Book of Romans, chapter 8, verse 1 and 2. Nga ang tawo nga ara na kay Kristo, hindi na pagsilutan sang Dios. Maathag ini nga kamatuoran. No, hindi na ikaw pagsilutan sang Dios, therefore hindi na ikaw maimpyerno. No, kaysa tapos nga ikaw ara na kay Kristo, gingamhan na ikaw sang Espiritu Santo nga nagahatag sang kabuhi. Kag hilway na ikaw sa sala kag kamatayon nga nagagahom sa imo. No? Praise God. Amo ini ang promesa sang Ginoo. May ara na ikaw eternal security. No? Kag ini pulong sang Dios. Amo ang nagpangako sa imo. Nagpangako sa aton. Ano man ang magkalatabo sa kalibutan, as long ikaw magpabilin kay Kristo, abyan, wala nasang may makaagaw pa sa imo sa kamot sa aton nga Dios. Ginhambal ina ni Ginoong Jesus sa Book of John chapter 10 verse 28. No? And 29. Kung may mga Bible ka mo dira, basahan ninyo ina. Kaya mo ina inyo pamatuod nga pahayag ni Brother Vic matuod. Nga ginhambal niya dira, hatagan ko kamo sang kabuhi nga walay katapusan. Hindi na kamo mawala kag wala na sang may makaagaw pa sa inyo sa akon mga kamot. Pangako ina ni Ginoong Jesus. Dapat tuuhan naton. Dapat siya lang ang tuuhan naton. Kag kung ikaw nag-claim nga ikaw anak na sang Ginoo, nag-claim nga ikaw tumulo ni Kristo, isa na ikaw ka Kristohanon, I hope
nga may ara pagbag-o sa imo kabuhi. I hope amat-amat bayai ining mga butang ang ginakaugtan sang Dios. Bayai ang pagpakasala. Kaya mo ng ebidensya nga ikaw matinud-anon nga masunod, nga magsunod sa kabubuton sang Dios. Amoy ng ebidensya nga ang imo pagtuo matuttuod. Kay willing ikaw magbiya kung ano man ang mga butang nga pabiyaan sang Dios sa imo. Hindi kita na dapat magpalibog pa o duha-duha pa. No? Ay no nga damo nagid katama sa mga manugwali. Damo nagid sa mga tao nga nagabit-bit man Biblia. Pero ginabit-bit lang nila ang Biblia, pero ginatwist nila ang kamatuoran. Kay mismo si Ginoong Jesus nagpaandam sa tanan nga mga sumulunod niya, sa tanan nga mga tumuluo. Dira sa book of Matthew chapter 24, nga madamo ang magakari sa akon ngalan, kag madamo ang ila mapatalang. Yes, nagadala man sila sa ngalan ni Kristo. Pero, ngalan lang. Pero, ang sentro sa ila doktrina, hindi si Kristo. Tungod, ginbayluhan nila, no? Sa lain nga kamatuoran. No? Gani, careful ang tanan nga mga katauhan. Kung may iban pa nga manluluwas, kung may iban pa nga paagi nga maluwas ang tao, kag hindi si Kristo, abyan, bayai. Palagyuhi ang ina nga duog. Ang ina nga grupo nga ginsudlan nimo tungod ginpatalang ikaw. No? Kay ginhambal na sa Book of Acts, chapter 4, verse 12. Walay iban nga ngalan sa bugos sa kalibutan nga makaluwas sa aton, kundi si Kristo Jesus lang. Kag si Kristo naghambal, ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay, kung hindi paagi sa akon. So wala na sang iban nga paagi, kundi si Kristo Jesus lang. Hindi relihiyon, no? Hindi doktrina nga gindihon lang sang tao. Hindi mayong buhat. No? Hindi pagpabuot-buot. Sabi mo, amoy nagpaaging maangkom ng kaluwasan. No? You got wrong. Tungod ang paagi sang kaluwasan, si Kristo Jesus lang. No? Siya lang. Kag wala na sang iban. I hope may ara man kita sang realization sa sining nga gabi. May ara kita sang na-discovery sa aton nga kaugalingon, sa aton nga kabuhi, kag sa aton mismo nga pagtuo. So ayhan, mausisa nato ng aton kaugalingon. Ano nga pagtuo may ara kita? Ang pagtuo bala naton na sintro kay Kristo Jesus? O kung base si Kristo, gintuuhan naton, kag gintuuhan pag ginaton si amo sini, gintuuhan pag ginaton si amo sina. Kag maghimo pag ita sang amo sini para maluwas. No. The only way nga maluwas kita, si Jesus Christ gid lang. Kaya ginhambal dira sa Book of Acts, chapter 16, verse 31. Noong isa ka jailer nagpamangkot, paano bala ako maluwas? So ginhambal gid, magtuo ka kay Ginoong Jesus. Maluwas ka, kagang imo, panimalay.
tuuhi si Ginoong Hesus. Kay kung inyo ini na remember, no, during nga si Jesus Christ ginlansang sa cross, kag natungan siya sang duha ka makawat nga ginlansang man. Dira makita sa Book of Luke chapter 23 verse 39 down to verse 43. No? Nga ang isa dira ka makawat, no, naghinulsol. Ginaako niya ang iya kasalanan. No? Apang ang isa ka makawat nagpabilin nga bugalon. No? Sa last minute sa iya nga kabuhi, sa gihapon nangin hambog kag bugalon. Walay pagtuo sa iya tigipusoon. No? Ginhangkat niya pa si Ginoong Hesus nga kun ikaw ang Dios, no, luwasay mo kog lingon kag kami man. Pero ang isa ka makawat nga naghinulsol, no, ginsaway niya ining isa ka makawat nga bugalon. No? Nga kita dapat nga pagasilutan tungod sa aton kasalanan. Pero ini nga tawo wala sing sala. No? Ginako niya iya kasalanan kag ginhambal niya kay Ginoong Hesus. Jesus, dumdumaman ako kung maghari ka na. So nagtuo siya nga si Jesus may mahimo para sa iya. Nagtuo siya nga si Jesus, Dios. Kag ang sabat ni Ginoong Jesus sa iya, subong nga adlaw, mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. Katahom, abyan, kung may pagtuo kita nga kaangay sina. Walay doubt nga declaration nga nabalaan ni Ginoong Hesus ang iya tagipusoon nga matinud-anon nga nagsurrender sa Dios. Nakilalaan sang Dios ang aton pagkatawo. Gani ginbato ni Ginoong Hesus aning isa ka makawat nga mahinulsulon. No? Ginpatawad ang iya mga sala kag gindeclare ni Ginoong Hesus. Ginpromise. Nga subong nga adlaw mangin kaupod ko ikaw sa paraiso. May ahara na siya sang seguridad. Mapatay man ang physical body, pero ang iya kalag hindi na mapatay. Kundi mangin kaupod na ini sa Dios, tub sa katubtuban. Kag siya makabaton man sining saad sang Dios ang kabuhi nga walay katapusan. Gani abyan kita man. I hope nga may pagtuo kita kaangay sining tawo nga makasala. Tanan kita makasala. Pero kung aton ini ituad sa atubangan sang Dios, patawaron niya ang aton kasalanan. Kag batunon niya kita nga iya mga katawhan, iya mga kaanakan. The time will come, si Ginoong Hesus magbalik. Ang tanan nga mga nagkalamatay, nga mga tumuluo pagabanhawon, agud dalon dito sa ginharian sang Dios. Kag kita tanan nga mga buhi nga nagpabilin kay Kristo, nag-alagad sing matutom, nagtuo kay Kristo, kag kay Kristo lang, kita pagasabmiton man ni Ginoong Hesus. Kay ginhambal ni Ginoong Hesus sa Book of John chapter 14, verse 1, 2, and 3. No? Kasi Ginoong Hesus mag-una sa pag-aman sang aton puloy-an. Kaysa balay sang iya may madamo nga mga mansyon. Ighambal na Ginoong Hesus, no, hindi ko ini pag-isugid sa inyo kung hindi ini matuod. Kung matapos ko na aman, magabalik ako. Agod, ang akon mga katawhan, ang akon mga kaanakan, pagakuhaon ko. Agod kung diin ako, dito kamo. So katahom sining saad ni Ginoong Hesus abyan.
I hope manginhanda kita sa tanang tion kay si Mr. Kamatayon magaabot. Pero kung kita ara na kay Kristo, wala ka na sang kahadlukan. Pasugot kita kag sa hindi mapatay kag mapatay gid kita. Pero ang importante, ang aton kalag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. I hope nga willing kita mag-surrender sa aton kaugalingon sa matutuod nga Dios. I hope nga ang aton pagtuo nga nausisaan naton nga sala, I hope nga diri na madiretso kag masintro kay Kristo Jesus. Kaya mo ining pamaagi nga hindi kita paglaglagon. Hindi kita maimpyerno. I hope nga hindi paulihi ang tanan, abyan, makahimo kita sang desisyon. Patuna, kag tuuhi sa Ginoong Jesus. Agod, mangin anak, ikaw sang Dios. Agod, isa ikaw sa pagakuhaon ni Kristo kung siya magbalik na. Kag wala na'y dapat kahadlukan ang mga katauhan sang Dios. Ano man ang magkalatabo sa kalibutan, secured na kita sa kamot sa aton nga Dios. Mga moyo kita. Labing gamhanan nga Dios, tagiya sa ngamon kabuhi. Ginoo, salamat sini nga gabi nga sa diin nabatian namon Ginoo ang imong mensahe. Salamat Lord nga gingamit mo ang imo alagad nga mapahayag ang imo pulong. Mapahayag ang imo mensahe. Nga ikaw hindi gusto nga may impyerno. Ang gusto nimo tanan maluwas. Tungod ikaw nagpalansang sa krus, nagbayad sa among kasalanan. Tungod gusto nimo ang tanan maluwas, ang tanan mapalangit. Buligi kami Ginoo nga may tagipusoon, nga willing magtuo kag magbaton sa imo. Buligi kami Lord nga mag-surrender kag willing nga magtuman kag magsunod sa imong kabubuton. Buligi kami Ginoo kay kung wala ka sa among kabuhi, hindi namon ini kaya. Padayon ka Lord God magagamit sa sini nga programa tingog sang kaluwasan. Bisan pa man sa mga alagad nimo nga imo gingamit sa pagpahayag sa mga pulong. Ay no Ginoo nga hindi ko ni kaya. Nga ako lang. Mas nakaya ko ini kag nahimo ko ini paagi sa imo nga bulig. Paagi sa imo kaalam nga ginimpart mo sa ako na may. Patawad o Diyos sa amon nga mga kakulangan kakasalaanan. Buligi kami Ginoo nga maghimo sang konkreto nga desisyon nga hindi pa mag-abot si kamatayan. Kami nangin matinud-anon na nga tumuluo kag imo katawhan. Paagi sa pagbaton kag pagtuo namon kay Kristo Jesus. Lord God, salamat pakamayuha Ginoo ang tanan nga mga followers, mga viewers upod sa ilang nga panimalay. I-bless sila Father God. Salamat Ginoo. Deserve ikaw sa mga pagdayaw kag mga pagpasalamat. Tungod ikaw ang matarong, maalwan kag mahigugmaon nga Dios. Ini ngamon pangamuyo sa matamis nga ngalan ni Jesus. Amen. So, madamogid nga salamat sa mensahe. Madamogid nga salamat Brother Vic sa mensahe nga inala mo sa mga gabi. Gabi pa nga tanan
sa liwat ato nga live para sa gyapon sila. Damo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Padayon lang gid kita sa pagpamati sa pulong sa atong Ginoo. Kay malapit na mabalik nga atong Ginoo. Kaya ang sa tanan nga sign nagama't-amat nagawa no. So padayon lang gid kita sa pagpamati sa pulong niya. So mayong gabi sa tanan.